sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Brigade in Action, programa nga gindihon sang 303 Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinyon, kag serbisyo publiko. Brigade in Action, mabatian diri sa Aksyon Radio! Oras sa Bogos nga Pilipinas, nagdangat kita sa tak na alas 10:35 sa aga, bulan sa Pebrero 2021, no? February 14 kita subong. Happy Valentine's Day sa aton mga kautoran. No? So welcome mga abyan sa aton palatuntunan, Brigade in Action. Ikaduhang hugna, no? Ikaduhang kumbaga adlaw, no? Kay kada Domingo lang tayo nag-programa diri sa Action Radio, no? So sa aton karon programa, ako ang inyong kaupod, Sergeant Dikinya, kag ang akong sparring partner halin sa 32nd CMO Company, Sergeant Tikana. Okay, no. So Sergeant Tikana. So mga abyan, subong nga ang aton nga programa, kay nagligad tong program naton is gini-istorya naton, ano bala ni ang tatlo ka major units sang sang Armed Forces of the Philippines, Yes. no? Wala tato natagal tungod kay medyo Kulang short kita sa oras, no? yes. Subong Tama. ato na subong istoryan kag ipaintindi sila, no? Yes. Ano bala ning tatlo ka major units sang Armed Forces of the Philippines. So before that, so ginitom yon naton sa mga aga ang aton gobernador sa probinsya sang Negros Occidental kay Gobernador Bong Lacson. Yes, may aga dira sa imo sir. Kag syempre hindi taman pagkalipatan ang aton brigade commander, no, ang acting brigade commander sang 303rd Brigade kay Colonel Michael Samson. Sir, may aga da sa imo. Good morning, sir. Kag sa tanan tropa sang 303rd Brigade, no, nga naga-tune in subong nagapamati man subong sa aton. Kag sa tanan man nga tigpalamati naton diri sa Negros Island, Panay Island, kag Isla San Cameras, no, kag sa mga naga live streaming, no, sa mga sagwa sang Pilipinas, sagwa sang pungsod naton nga naga-monitor man sa aton. So good morning man sa inyo. Subong man kay Captain Kelvin Bayaban ang Brigade CMO officer. yes, may aga si mo sir kag Good morning, sir. thank you kid kagapon sa treat sa amon. Okay. Yes, belated happy birthday Gani, kay okay. Captain Bayaban. Subong Na-surprise kita Oo, kahapon. subong man ginitam yon naton ang aton tropa sa 79th IB, no, nga naka-base mga abyan sa Barangay Bato, siyudad sang Sagay, no, sa idalom ni Lieutenant Colonel Melvin Flores. Lieutenant Colonel Gerald Albaran, no, kay si Colonel Melvin Flores Galea sa 62nd IB sa Libas, no, Isabela. No, dito naman sila kabisa. Aton mga tropa nga kapulisan diri sa Negros Occidental sa Nokpo, kag sa tropa sang BCP o may aga sa aton tanan, no. So karon mga abyan, no, o aton istoryahan ang tatlo ka major units sang Armed Forces of the Philippines, no, ining Philippine Army, Philippine Navy, kag Philippine Air Force. Partner? So, salamat partner, no. So good morning man, no. Salamat gid sa mga suki naton nga tigpalamati, no. Salamat kayo partner sa imong matahom ng bukada, no? So good morning man sa tanan nga suki naton nga tigpalamati sang atong programa, no, sa aton mga kaupod diri sa station, no. Good morning sir. Sa aton man mga stakeholders, local government unit, local government agencies, non-government organizations, mga people's organizations naton, barangay chairman, partner. So mga barangay councils, no, mga barangay tanod naton, mga tricycle drivers, no, vendors, mga farmers, no, kag sa mga kapamatan-una naton subong, no, kag sa tanan nga sektor sang aton nga komunidad, no, isa ka mayad-ayad nga aga sa inyo tanan. So ang atong programa karon, no, which is amo ng Brigade in Actions, no. Ako si katropang Glenn, no. Ang inyong makaupod sa 30 minutos naton nga pagpangalagad sa kaanginan.
So, luyag ko man gali nga ipabalo, no, nga live kita kasubong sa Action Radio Bacolod and then sa Brown Eagle, no. Yes, oo. Iya ka Facebook page. So, sang last time partner, no, naka-reach kita sa 2,500 views. So, Okay. nagapasalamat kami sa mga suki naton nga tigpalamanti. So, po pwede nyo na i-follow, no, po pwede man nga i-like and share agad makita man bala sang iban nga mga kaabyanan naton nga wala diri sa Negros Island. Nga Yes. hindi masakop sa aton nga programa sa kanginan, no, pwede na sa Facebook page, no. So i-tackle naton partner ang aton nga topic ko sa sining aga ang three major units ang Armed Forces of the Philippines. So ano ini? So sang last time gi-promise naton sa mga suki naton nga tigpalamati nga i-tackle naton ini. So the Armed Forces of the Philippines was officially established on December 21, no, 1935. Yes. No, so ang number one, no, unang-una is ang Philippine Army. So ginatawag naton nga hukbong katihan ng Pilipinas. Gi-establish niya sang March 22, 1897. Yes, mas nauna ni saya. Yes, under sang Administrative Order 1897. So ang ikaduwa, no, the Philippine Navy or hukbong dagat ng Pilipinas, so May 20, 1898. And then ang sunod is ang Philippine Marine Corps, no, hukbong kawal pangdagat, no. So under ni siya sa Philippine Navy. So Yes. dati tatlo ni siya ni the Philippine Coast Guard. So subong nag-separate ang Philippine Coast Guard sa ila branches, no. Bali hindi na sila under sa Philippine Navy. And then ang last is ang Philippine Air Force or hukbong himpapawid ng Pilipinas. So establish niya siya July 1 rather 1947. Yes, oo. So, amo na gani amo laton ang tatlo ka major unit. Ano ang papel nila? So, ang aton Philippine Army, amo ni saya ang naga-secure sa aton land areas. Yes, no? mga sa aton kabukiran Oo. kung usually nakita sa mga constituent naton sa aton mga pumuluyo nga ang kasundaluhan naton yara sa kabukiran nga panglakbayon. No, makita nila amo na permi naton nga mga halubilo dira sa kabukiran because gina-secured nila, no, ang mga pumuluyo, no, gina-maintain ang peace and order sa kabukiran, no, para malayo sa natawag nga insurensiya. Yes, amo ning mga foot soldiers naton, ang Yes, Philippine Army. correct. No? So, ang ako naman niya, ang Philippine Navy, so amo naman niya naga-secure sang aton Kadagatan, no. Yes, May no. makita naton dira, may mga halimbawa, may mga violations ang ginatawag naton nga law sa karagatan. Usually kasagaran ni partner, no, mga pirata ang Yes, kunin nila laot. Kagang mga ginahalungan ang Marine Sanctuary, no. May Yes. haraman kita isa mga kauturan nga ginabawal bala ang pag fishing ng ang dinamita. So amo na ginadakop man na sang Philippine Navy. Oo. No. No. So, Philippine Navy mo na ang secure sa atong kadagatan. Yes, kadagatan And sa aton nga kwan, hambagan iton, ang Philippine Air Force nato niya, lain Yes. man ni ang ilang Ila functions. function, Ang no? So, responsibilities. pero kung halimbawa naton, matawag naton nga ining panahon sang trahedya, no? Yes. Dumduman mo to sang panahon sang Yolanda, no? Yes, oh. Ang Philippine Army, Philippine Air Force kag Philippine Navy, nag-isa to para Nag-unite para Oo. makabulig sa katawan. Yes, oo. Sa Armed Forces of the Philippines partner, no, hindi lang sila halimbawa kung sa parehas ang Philippine Navy nga pangdagat lang sila. Kung wala sa mga trahedya, tama tong correct nung hambal mo, no, nagabulig ni sila kay ginatawag ang aton nga Armed Forces of the Philippines o Jack of all trades. Yes, no? oo. Nagabulig kita sa mga stakeholders naton, even though nga parehas ang best example naton ang community support program naton, Yes, no. Ang Philippine Army, no, nagabulig, pati ang Philippine Air Force and Philippine Navy may mga nagakandak man sila sa community support program, which Yes, is nagabulig kita sa national government naton, no, para ang tumong sino yung katuyuan naton to end the local communist armed conflict. Yes, no? tama ka gid. No, so amo nang tatlo ka Yes. unit naton Yes, nga gabuylog no ga isa para matap na ining problema sang aton nga pungsod ining insurhensiya. Yes, correct. So kita ya kay ari tayo sa Philippine Army, no. Army. Proud kita ya no nga ari kita ya sa kon ga-secure kita ya sang duta sang Pilipinas, Yes, no. correct. And ang Armed Forces mga abyan is may ara niya nga mga Unified Command, no. So ang Unified Unified Command is sa North Luzon. So amo niya ang Northern Luzon Command, no. Or NOLCOM. Sa naka-base niya sa may Isabela. Then ang Southern Luzon Command, no. Labi na sa idalom ni Lieutenant General Antonio Parlade kiti si General Parlade subong medyo
aktibo. Yes, Well-known sa aktibo sa subong social sa media mainstream. labi na Ibangod sa iyang kampanya kontra insurgency. Yes, Sa oo. recruitment sa mga kabataan. So mo nang gina push karon sa inyo Philippine Army, no? Ang kinanglanon nga ton nga tagaan sang paibalo ang mga kabataan agud hindi malihis ang landas. Yes. So, after sa Southern Luzon Command, Central Command, nga naka-base naman mga abyan sa Cebu, kag dira tayo na under, no? Yes, Ang 3rd Infantry Division is under sang Central Command sang Armed Forces of the Philippines. Then sa Mindanao, amo ang Eastern Mindanao Command and Western Mindanao Command. Ang WISCOM is naka-base man niya sa Palawan. Yes, no? correct. So, ang bilog nga area sang Pilipinas, may ara nga mga Unified Command, kag may ara da under nga mga division. So kita kaysa central nasa Visayas kita, under kita sang Central Command, kag under na kita sang 3rd Infantry Division. So sa 3rd Infantry Division damo nga unit, no. So diriya sa aton sa Negros ara ya ang initawagan ni naton nga 62nd, no. Yes. Ang batalyon na 15 kag 11, no? 79. Yes. Sa idalom sang 3rd Infantry Division may tatlo ka brigade, no? Ang 301st, yes. 302nd kag 303rd. So So, kita sa 303rd 303rd, kita. so, Na proud kita yung under kita sa 303rd, no? Ang EOR sang 301st Bayanihan Brigade partner is naka-base ni siya, no. Ang EOR or area of responsibility nila is sa island sang Guimaras kag Panay. Yes, oo. No, ang 302nd naman some portion sang Negros Oriental, and then ang 303rd, no, kita no sa Negros Occidental. Yes, No, oo. duha ka brigade ang ari diri sa aton sa Negros, no, sa Exact. Negros Island. So which is ang 302nd Brigade and then ang 303rd Brigade. Oo. So sa 303rd Brigade may duha ka batalyon nga under, yes. no? Ang OPCON units naton ang 79th IB Kag ang nga 62nd. naka-base sa Batosagay City, kag ang 62nd IB Sa nga Barangay Libas. Libas Isabela. No? So amo na nga aton sa mga under, kag may ari man kita di engineering battalion sa Yes. Negros. Sa Ang may Barangay Karadyuan, Yes, no, oo. sa Mamaylan ang City. 542nd Engineering Brigade, no? Yes, correct. Yun amo na ang aton nga kwan, no? So partner, ipabalo naton sa ila ano balang mission sang Armed Forces of the Philippines? So ang the EEP mission or the Armed Forces of the Philippines mission is responsible for upholding the sovereignty, supporting the Constitution, and defending the territory of the Republic of the Philippines against all enemies, foreign and domestic, advancing the national aims, interests, and policies in planning the organization, maintenance, development, and deployment of its regular and citizen armed forces for national security. The Chief of Staff, AP or CSAP, under the authority and direction of the Secretary of National Defense or SND, and the President is responsible for the execution of National Defense Program and Armed Forces Mission and prescribe the organization, powers, duties, and functions of the various AP staffs, services, and offices in accordance with the policies of the SND. Okay, no, so amo na ya ang mission sang kabilugan nga Armed Forces of the Philippines. So ang Philippine Army may ara man niya nga mission. Yes. Partner. So, the Philippine Army mission is to organize, train, equip, deploy, and sustain ground forces in the conduct of support to operation to win the peace in order to help the Filipino nation create an environment conducive for sustainable development and just and lasting peace. Yes, amo naman na yang mission sang aton Philippine Army. So amo gani na nga may mga community support program team Yes. kita nga ara sa mga upland areas, no, para hatag sang mga balita kag maghatag sang mga mayong impormasyon halin sa Yes. aton government. Kaya ambal gani naton kung hindi tani bululigan nga ipahibalo kag idulong sa aton pumuluyo ini nga mga programa sa aton nga gobyerno, hindi ini sila kahibalo. Kag may tendency, may posibilidad nga ma-recruit sila sang mga armado nga grupo. Mangin vulnerable sila sa recruitment. Yes, no? So, okay. ang trabaho sang aton kasundaluhan subong, so kung makita nila sa mga kabaranggayan, no, sa mga sityos nga nagatinir dira, so nagakandak nila sang community support program, which is ginapalapit ang programa sang government
pakadto dito sa mga far-flung areas sa mga individual o mga constituent naton nga hindi bala malabutan no sa mga balita. Yes, Halimbawa oo. no ano ni sa radio program isa ni sa best example nga pwede naton nga mabulig sa mga pumuluyo naton. Kay kasagaran abi partner kung hindi nila makita ang programa sa gobyerno, ang balon nila dayon nga Wala sila ginabuligan. ginabuligan sa gobyerno. So amo nang trabaho sa Philippine Army ninyo nga nagabulig sa mga local government unit naton, and then sa mga nagkalain-lain nga mga ahensya agod maghatag sang impormasyon no. Ano ba lang mga programa sang aton nga gobyerno? So amo na sa no, makita naton may mga RCSP ginakita, may mga Yes. namdumduman ko danay sa Isabela no. Damo kita tong ang ginbuligan ng mga tao, may mga medical mission, ano pa to, may mga seeds mga ginpanghatag. No, damo nga mga proyekto sa government. Correct. Ginihatag once masudlan sa community support program ang isa ka area. Amo gani nang hambal naton, pasalamat kita no kay ang local government unit nagabulig man Yes, sa aton very mga supportive gid ang CSP mga team, yes, sa mga local government unit kay naton. hambal gani nila kung wala kuno ang Philippine Army nakasulod sa amunang area, Yes. hindi mabalaan nga may problema gali sa amunang lugar. Yes, kag ang isa pagid partner ang pinaka-highlights naton dira, ma-address naton ang ilang nga mga issues and concerns. Halimbawa sa mga problema sa lupa. Yes. Amo ginang number one. Number one asay. Nga makita naton nga problema ngano nga marekruta sila sang kabila no sa mga amigo naton bangod nga ang ilang problema hindi masolusyonan no, Oo. pila na kadekada. So yara dira no hindi ka mo magkadlok or hindi ka mo magkahuya sa kung may mga tropa naton, may mga tropa kita dira nga yara sa inyong nga lugar, magpalapit ka mo kay ang inyo Philippine Army andam nga magbulig sa inyo. So amo na sa no. So kabay pa nga pagasuportaran naton ang aton mga CSP team. Yes. No, thank you kita sa mga local government unit nga ara dira nga nagasupport. And sige. So partner no, napabalo naman naton ang tatlo ka major units ng Armed Forces. Napaibalo naman naton ano bla ang mission sang aton Armed Forces. Naipabalo naman naton ano ang mission sang Philippine Army. So diri kita mga abyan mag-istorya sa aliwat naman no. No, nadumduman naton sa tinalikdan nga mga inadlaw no magnagliligad nga inadlaw. May ginpatay nga isa ka makaluluoy nga tawo didto sa area sang Gihulngan no, Yes. kung sa diin ginangkon sang New People's Army ang pagpatay sa amos itong tao kag ang ila gani nga pag palapnag nga may sala sa ila no, mga tigpaniktik no. So ang pamangkot dira partner sa pagpatay nila sa makaluluoy itong tao no, si kay member ni sa sang ano isang KA, no, sang yes. or Sang KAFGO. Barangay Imilda Detachment. Yes, no. Si Miko Danoy, no. So amo ni sang pinakasakit sa pamilya tungod kay nadula ang isa ka padre ka pamilya utod bata, no. Ang pamangkot ko dai, ano ang inyo rason kag ano ang nahimo nyo nga investigasyon basihan para pagapatyon nyo ang isa ka tawo? Gintagaan nyo bala ina sa sang due process? Yes, gintagaan nyo bala sa sang panahon para madipinsahan niya iya kagalingon? Yes. Sa ginhambal yung akusasyon para sa iya? No, ang ginhimo nila is diretso decision no. Diretso patay sang ining nga tawo ini sa member sang KAFGO. So wala sang investigasyon nga ginhimo. Amo nang hindi ginmaayo nga ginihimo sang New People's Army, labi na gapati ganin sila sang chismis. Pag chinismis ka sa ila, tirahon kanila no. So dapat kung may sala ang isa ka tawo, ipaagi sa due process no. Yes. Taga-antion man nga idipinsaya iyo kagalingon. Oh, matuod bala ini nga ginhimo mo ni. Matuod bala ang ginhambal ni Tarpulano nga ay ikaw kuno isa ka amo sini, di ba? Dapat amo Yes. sina. Hindi kita dapat mag-decision. So ini ato ni siya nga ginikondina, no? Ginikondina Ginakondina naton, partner. sang bugos nga Gihulngan. Kay ti ang si Mayor sang Gihulngan naghatag naman sang mensahe nga ginikondinar niya gid ang pagpamatay no, sa mga civilian kag ka-member dira sa iya syudad no, sa ginahimo sang ining mga miyembro sang New People's Army. So masakit partner no nga amo yadto natabo. So amo ginagani ang gina-push naton nga sa gobyerno abo naton di ba demokrasya kita partner. So hindi pwede nga magkitil kita sang kabuhi isang isa ka tawo nga wala sang basihan
di ba? Yes, tama kagid. No, Amo ina ang pamalakad sang ginatawag nga komunista. Mm. So wala kaya sang rason, wala kaya sang hindi mo madepensahan ng kagalingon mo, automatic desisyonan ka ng nila dayon. Nga hindi mo madepensahan ng kagalingon mo. So amo nang pinakasakit gid nga mabaton. So ang pamilya subong ang kabataan kag ang asawa hinagpis gid sa natabo. No? Kag hindi niya sakto nga patsyon mo dayon ang isa ka tawo, Yes. no? Hindi niya tama nga tungod lang sa chismis, no? Yes. Tungod kay member sa sangka, patsyon mo sa dayon. Isa ka klarong paglabag sa humanitarian law. No, sa human rights sang Human rights, sang tao sa kaugalingon nga kinamatarong. Yes, tawhanon nga kinamatarong sa isa So, ka tawo. ginakondinar sang bugos nga gihulngan, Yes, no? correct. Sa idalom ni sang ilaman nga mayor nga nagpagwa sang hambalgan inato, nagpagwa man sang iyang nga statement nga ining mga katapo sang armado, ang mga kagimbal-gimbal ang ginahimo, no? Ining pagpamatay, no? Isa gina number 1 gina ang ginahimo nila. So asa aton mga kauturan dira nga may na-monitor kamo nga mga miyembro kag nagahimo sang hindi kaayuhan, i-inform nyo ang aton nga Philippine National Police, no? Inform naton ang aton Philippine Army. Pwede nyo man gani ma-text diri sa aton. Tagalin naton mga partner ang aton hotline. Yes, correct. Kaya makita man nila siguro sa aton nga kuandira, sa aton nga TV screen ang aton hotline. Pero sa nagapamati sa radyo, aton na ihatag ini sa ila para ma-save nila kag kung may ara sila mga impormasyon, no? Labi na gid dira sa inyo lugar sa kabukiran nga may nagahimo sang hindi mayo. Ining mga katapo sa New People's Army, pwede nyo gid kami i-text, no? So hotline namon mga abyan sa Globe amo ang 0956 328-2415, no? Liwaton ko 0956 328-2415. Kag sa aton nga smart ang 0919-507-2100. So amo na nga aton hotline. So mga impormasyon sila. Suggestion sa aton diri nga programa basi may ara man sila idea nga pwede idugang diri sa aton. Welcome kita sa pagdawat. Pwede gadawat kita sang comment nila partner. Yes, so oo. may dugang sila kabahin sa aton nga mga topic ko dire. No, may mga suggestion sila, may mga comments sila. So pwede gid welcome gid na. Andam gid na namon i-entertain. Yes, oo. So isingit ko gali partner So hindi pa ta matapos, isingit ko before kita mag sang i-clip. Kaya may naman ko sa i-clip. Isingit ko gali partner ang ginhimo nga tikang sang 15th IB, no? Yes, Dito correct. sa Sipalay nga nagpatigayon niya ang 15th IB sang condemnation, no? O kon ining pagdeklarar sang Persona non grata. Sa mga katapos ang CPP and PNDF, no? Dito nila niya ginhimo sa may covered court sang Barangay Montilla. So pasalamat kita sa LGU Sipalay Yes. nga nag-cooperar man sila sa 15th IB para mahimo ining programa. Ang pagdeklarar nga persona non grata ining New People's Army CPP-NDF sa syudad sang Sipalay. Yo ipapyaw ko lang partner kung ano na siyang ginamin nga persona ng grata. Yes, Meaning to say ang bugos nga pumuluyo sang Sipalay no wala na no, not welcome na ang CPP and PNDF dito sa ilang lugar. So nagapasalamat gid kita kay Honorable Gina Lizares ang City Mayor sa pagpa-implementar sini. So dako gini nga bulig partner no sa syudad sang Sipalay no kay sa recent nga mga report partner no madamo gid dito sa presensya sa mga amigo naton sa piyak nga bahin no. So ang may programa makita para sila partner no? Basit halimbawa no may mga pumuluyo kita dira or mga pamilya no o kon kakilala nga yara iya sa armadong pakigbisog no pwede nato na sila maingganyo or maistoryahan ining iklip ano bala siya ining iklip partner so di amo ni siyang enhanced comprehensive local integrated program nga gi-provide no sang administrative order number 10 no nga gi-sign na ni President Duterte agod matagaan sang bulig no ang mga former or mga members sang New People's Army naton or sa mga armadong grupo nga nalihis ang landas. So may mga kaakibat ni sang mga assistance no. Yes, oo. Kasubong sang para bala kasin oni no sa regular nga member no sang CPP and Yes, PNDF oo. ang So, ilang mga asawa
lehitimo nga mga kabataan no kag mga utod no kag of course sa mga miyembro sang milisyang bayan. Okay. So partner, no, medyo kapos kita sa oras. Bitinon ta sila. Yes. So para sa sunod nga Domingo, may ara kita nga itakol. Yes, Mas nami ang bagin na may bitin Para ano lang ng eclipse, next nila na pamati, uy, ari na gin tackle. So kay wala na kita ego nga oras, no. Yes. Pasensya na kamo mga kautoran, ginutod namon ang amon nga i-clip, no? Ining Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Sa sunod nga Domingo, amo naman ni aton itakel. Tamyaw na lang ta partner. Okay, tamyaw naman. So, ginatamyaw ko gali ang 32nd Civil Military Operation Peacemaker Family, no? Of course, sa amon nga First Sergeant dira kay Technical Sergeant Otida, then kay Staff Sergeant Salcido, kay Sergeant Tibauden, no? Kay Staff Sergeant Castillo, no, kaga sa mga sa bugos nga pamilya sang 32nd Simo Company, and then sa wife ko partner no ara subong sa balay nga naga-tune in gid kay sa akong family, no. Okay, nasa sa tropa man sa 303rd Brigade, mayong aga sa inyo, salamat man sa inyo nga pagpamati. Sa ano man sa tanan nga na Negrosanon, Yes, no? sa tanan nga Negrosanon. Kag syempre sa brother ko kay Ariel, kay Bernie, no, and kay Arthur and kay Arnie, ang amon gali bugto nga kay Madam Burley, may aga sa inyo Good da, no. morning. So bagay naton nakita nay naman kita mga abyan, no, sa sunod nga Domingo ang iaton itakel naman sila ang ato ipalabot ang iklip, no. yes. Aton ning daluman gid para maintindihan labi na sang mga plano magbalik sa sabakan sang gobyerno. Yes. So mga abyan, hasta diri na lang kutob ang aton nga palatuntunan. Kita na naman kita liwat sunod nga Domingo alas 10:30 to alas 11 diri sa aton programa Brigade in Action sa Action Radio. Madamo nga salamat kag maayong aga. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!